Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Viral sa karon ang video sa isa ka fried chicken nga gibakal sa isa ka iloy para sa iya sini anak nga isa ka estudyante. Man, may nagagiyo-giyo sa ulod sa manok kay man, ginaulura na. City Health Office nagausisa na sa amo nga insidente. May report si Nico Delfin. Yung chicken joy yan, sobra. Hindi na to dampi man. Hindi mabatas ang PE teacher ang nakita nga video sa ilang nga group chat angot sa estudyante nga nakabakal sang fried chicken nga ginaulod na. Gani nangisog siya nga i-share ini sa nga Facebook account. Siyempre, ikadwa na kami nga ginikanan sa eskilahan mo. No? Hindi ko gusto, serya nga may matabo ko na serya. That's why, gayo ko sa aton yung mga pangulong lokal sa Bacolod City, no? Pangaluhan lokal. Especially ang aton City Health Office. Pero kay Dr. Ensole. Nga tani, libuton sa bilog na Bacolod ang mga gabaligya, chicken juya na. Ang estudyante sa video ang gikan sa isa ka elementary school sa Barangay Montevista. Suno kay punong Barangay Gloan Tambasen, iloy sing estudyante ang nakabakal sang fried chicken halin sa nagalibod nga kariton sa gualang sang Libertad Public Market. Gugiyo, sobra naman niyang kuhan niya. Hindi mo damping yung bakal niya? Sa lalaki, gusto ko natatlo chicken joy ko mo ang duwa nga gin bakal ni mama mo ya mo to gikaon mo iniya la ini. Oo, yan ako lalaki. Ang amo nga video ang ginpakita man sang DJ Cast Negros kay Dr. Carmela Hensoli kag bisan siya ang hindi makapati sa iya nakita. Disgusting gid niya. We will try to investigate immediately and address. Anong effects niya, Doc? Spoiled food, especially sa Siyempre, mga bata? kaklaro naman gid siya na. Siguro spoiled food, naging recook lang na siya. Pero gabi, for the sake of money. Kabayo ko naging nga spoiled siya, binigyan mo pa, and then causing harm to sa mga kids nga makaon sila. That's not fair. Tuyo karon sang pamuno sang City Health Office nga mausisa kung sinong nagbaligya sang panos nga fried chicken. Ipausisa niya man ilabi na mga ambulant vendors nga nagabaligya sa gwa sa mga eskwelahan. Nung pagkitato sila kung may ara sila sa certificate nga may ara sila sa sanitation bala nga certificate. So naka-undergo sila sa training. Dapat idya i-run mo na sila siguro ginagambilat vendors. Kaya iban sila bala nagpa-pop up lang na sila. Ang iban sila they don't even have the yellow card. Bukas man ang opisina ni Councilor Claudio Puentevella, chairperson sang Committee on Health sang Konseho sang Syudad sa reklamo sang pamilya sang estudyante. We should protect our constituents and our consumers ang syudad sang Bacolod. Hindi na nalawag-lahog, no? Especially with what we are experiencing now. May cholera, may leptospirosis, may dengue. We should help campaign, no? Healthy ang aton nga mga utod sa Bacolod. Humalin sang nabalik na ang full-to-face classes, ginaayo na sang pamunuan sang Department of Education ang mga ginikanan nga pabalunan sang pagkaon ang ila kabataan agod makasiguro man nga hilway sila sa anuman nga posible balatian samtang yara sa eskwelahan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.